mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules, Marso 9, tuig 2022. Makita kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang iyong balita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Dua patay, 3 pilason sa engkwentro sa Banosang Isabela. Probinsya may paghanda man sa planong ukon untat biyahe. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, fuel subsidy ginaproseso na sang DBM. Pilipinas magadonar bakuna sa iban nga nasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:04. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
may nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. Sang Tanduay 5. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:09 kagkaron sa detalya sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. 2 ang patay, 3 pilason samtang may isang na aresto sa armed encounter lastras kay nasang kagahon sa sitio Pasto Barangay amin sa Banwa sang Isabela. Ang napatay ginkilala sa kay Hil Marco alias Bidam, residente sang sitio Kasingan, Barangay Maniak, syudad sang Gihulngan, nga nagaserbi nga commanding officer sang Sandatahang Unit Propaganda SYP Central Negros 1 kag Active Special Partisan Armed Revolutionary Unit. Nalakip man sa napatay ang isa pa ka wala pa makilala. Samtang napilasan man sa enkwentro si PFC Mark Christian Billo, 24 anyos, kag Corporal Alisasis Rex Blanco, 31 anyos, sang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army. Aga isa pa ka miyembro sang NPA nga wala pa nahingadlan. Sunog kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, plano kunta ni sa mga katapo sang 62nd IB nga magserbi sang warrant of arrest batok sa kay Marco apang nagresulta ini sing enkuwentro. Na-recover sa insidente ang 2 ka units sang kalibre 45 nga armas luthang kag isa ka hand grenade. Sa iban nga balita lokal, luyag ipasiguro ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga may masakyan ang mga empleyado sa gobyerno probinsyal ananglit nga madayon ang ginaplano nga untat biyahe sa pila ka mga pampubliko nga salakyan sa syudad sa Bacolod. Suno kay Lacson, madamo sa mga empleyado nga masami nagasakay sa depasahe padulong sa ilag na trabahuan. Sa isa sa nga posible nga paghimuon amo ang pagtarana sang salakyan sa gobyerno, agud nga magsugat kag magdulong papuli sa mga empleyado. Una diri ginpahayag ni United Negros Drivers and Operations Center kun undok Secretary General Diego Malacad nga nagaplano ang ilang grupo nga magpatigayon sang 5 ka adlaw nga untat biyahe sa katapusan nga bahin sang Marso. Pila sa ilag na dibanda sa gobyerno nasyonal amo ang pagpaiway sa implementasyon sang 12% value-added tax kag pag-suspend sa excise tax sa fuel. Ginapanawagan man sang undok sa lokal nga gobyerno sa Bacolod nga bawion ang endorsement sa Transport Modernization Program sang gobyerno.
Sa dugang pa nga balita lokal, nag-abot sa Negros Occidental ang 84,900 doses ng COVID-19 vaccines agad gamiton sa nagaparang nga vaccination drive sa probinsya. Alas 6:30 kay nasang aga sa nag-abot ang bakuna sa Bacolod Silay Airport sakay sa eroplano sang Cebu Pacific. Ini ang ginalakipan sang 60,840 ka doses ng Pfizer para sa mga adults, 3,770 doses nga Sinovac, kag 20,300 doses nga Pfizer para naman sa mga pediatric o kung para sa pediatric vaccinations. Gindala na ang mga bakuna sa cold room sa Provincial Health Office sa siyudad sa Bacolod. Sa Marso 10, tubtub 12, 2022, gintala na sa gobyerno nasyonal ay kaapat nga National Vaccination Drive nga ginatawag Bayanihan Bakunahan. Sa syudad naman sa Bacolod, nagbaton ang syudad sang dugang 5,000 ka reformulated Pfizer vaccines para sa mga kabataan edad 5 to 11 anyos. Sunod kay Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis ng Bacolod EOC, bangod sini makahatag na ang syudad sang first dose ng bakuna para sa mga grupo sa pila ka mga vaccination sites. Dugang pa ni Surongon, ginaabi-abi na sa vaccination site ang walk-in kag may online registration. Kinpahayag man nga sa Marso 7, nag-umpisa na ang paghatag sang second dose ng bakuna para sa 5 to 11 anyos pagkatapos ang 3 ka semana sang ila na baton ang una nga dose. Suno sa doktor, napaina ang 5,000 ka doses ng Pfizer sa mga kabataan nga una nagbaton sang first dose sa Pebrero 14, 2022. Nagpanugyan naman ng Bacolod Emergency Operations Center sa mga bulutuan nga may plano nga magpatigayon sang face-to-face graduation nga magpahibalo sa EOC. So kay Dr. Chris Sorongo ng Deputy for Medical and Data Analysis sa Bacolod EOC, kinahanglan nga makakuha sang permit sa LGU ang mga bulutuan para sa pagpatigayon. Dugang pa ni Sorongon, may iban yung mga eskulahan kangay sa St. John Institute ang nagpadala na sang letter of intent sa pagpatigayon. Patag pa ni Sorongon, ini nga o kung ini ang matamo lamang depende man sa sitwasyon sa pila ka semana antes ang graduation. Depende sa napatuman nga alert level status sa syudad, kag depende sa guidelines sa pagpatigayon sa face-to-face graduation. Una nagpagwa sang pahayag ang Recoletos de Bacolod Graduate School nga magapatigayon sang face-to-face commencement exercises para sa mga naggraduar sang 2019 tubtob 2020 kag 2020 tubtob 2021 sa Abril 30 tuig 2022. It totally depends on the situation weeks before your graduation date. Number 2, it depends on the alert level system that Bacolod City is under. And then number 3, depends on how you will be conducting the face-to-face graduation, ano yung guidelines, ano yung specific protocol. So these are things that we have to look into. Ang kabahin sang pagpahayag ni Dr. Chris Sorongon. Masobra naman sa 1,000 ka mga tarpaulin nga wala nabutang sa common poster area sa syudad sa Bacolod ang napangkakas na sa Operation Baklas. Suno kay Acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito, magapadayon man ang pagkakas sa tarpaulin sa hindi designated nga lugar apisar sa ginpagwa nga temporary restraining order sang Supreme Court. Ginpatag ni Sorbito ang TRO ang nagasakop lamang sa pila ka mga sections ng COMELEC Resolution number 10730. Lakip na diri ang inipagkakas ng oversized nga campaign material sa pribado nga lugar tubtob nga makasulbar sang Korte Suprema ang petisyon. Pero nagpahanumdum si Sorbito nga pwede makakas ang uplan baklas ang oversized campaign material nga yara sa pampubliko nga lugar. Meaning, anong consequence niya sa isuwas ng TRO? Ang consequence niya is, for now, until ma-resolve the Supreme Court of Petition, pwede ka katakod sa imong property, private property, isang oversized campaign material. Ang kabahin sang pagpahayag ni Acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:17.
Hindi manikawan sa tawo nga magbatsyag sang balita Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, hibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni Nasa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:25, kagkaroon sa detalles ang atong mga nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpahayag sa Department of Budget and Management nga ginaproseso na ang pag-release ang pondo para sa fuel subsidy sa public transport utility kag sektor sang agrikultura. So kay DBM Officer in Charge Undersecretary Tina Rose Kanda, ila karon ginapadasig ang pagpagwa sang pondo kag ginalauman nga subong nga semana o kun sa masunod nga semana. Sa idalam sang 2022 budget, 2.5 billion ang ginpain para sa fuel subsidy program sa Department of Transportation. Ang Department of Agriculture naman, may pondo nga 500 million pesos nga maghatag sang bulig paagiman sa fuel discount sa mga mangunguma kag mangingisda nga nagapanag-iya kag naga-operate sang agricultural kag fishery machinery o kung naga-operate paagi sa farmers organization o kung kooperatiba. Gina-konsiderar sa Pilipinas nga magdonar sa bakuna para sa mga nasyon nga mas nagakinahanglan sang dugang pangadose sang COVID-19 vaccine. Suno kay Health Undersecretary Mierna Cabutahe, may bastante nga supply sang bakuna ang pungsod kag iban sa mga ini ang malapit na nga mag-expire. Alakip sa mga nasyon nga ginakonsiderar nga hatagan amo ang Africa kag Myanmar. Apang ginpahayag ni Kabutahe nga wala pa nahibaluan kung pila ka doses ang igadonar sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon!
Sa dugang pa nga balita nasyonal, apektado ang mga Pinoy nga regular nga nagapadala sang kwarta sa Pilipinas bangod sa mga sanksyon nga ginapatuman sa financial sector kag banking system sa Russia. Wala man sang direkta nga pamahog sa seguridad, nagapangatuwag naman ang mga Pinoy sa Russia sang epekto sa paglubo sang balor sang Russian currency. Isa ka adlaw matapos ang pag-atake sa Ukraine sa Pebrero 24, nagnubo sa 30% ang Russian ruble kontra sa US dollar. Bangod sa sanksyon, apektado man ang Russian Central Bank kag iban pa nga dalagko nga bangko. Nagpanugyan ang Philippine Embassy sa Moscow sa mga Pinoy nga hindi magpanik kag magpaigangot sila mga bangko para mahatagan sa nga insakto nga impormasyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:27. Tungod sa handom sa Manila nga malabot ang Smart City status, ang lokal nga gobyerno nagdaog sa 3 ka mga awards kadugan man sa Digital Governance Awards nga gipatigayon sa tong Oktubre 2021. Ang awards ginalakipan sa COVID-19 Testing Center WebLab IS Best in LGU Empowerment Award, City of Manila Connection for Inclusion Award kag Business Permit Licensing Service. Una diri nagperma ang Manila government bilang partnership sa software giant nga Microsoft na dako naman ang mabulig sa pag-accelerate sa handom sang LGU nga magtukod sang 21st century economy nga makabulig sa mga pigado, maghatag sang oportunidad sa mga middle class kag mas mapaayo ang trabaho sang gobyerno internally. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:28. Ang inyo ginpamatian na kabugusan nga detalye sa atong mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Miyerkules, Marso 9, tuig 2022. Sa liwat ang inyong balita, Aksyon ang Defensor. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.